Nanindugan naman si Senador Richard Gordon sa iya panawagan para kay Senador Alan Peter Cayetano nga mag-resign na bilang presidente sang Senado. Isa si Gordon sa mga nagpanawagan para magpanaog na bilang Senate leader si Cayetano bangod sa mga series ang kinagamo kag pila ka beses nga nakansilar nga sesyon sa upper chamber. Sunod kay Gordon, sadto pa niya ginapanawagan ang pagpanaog ni Cayetano sa puwesto. Sunod sanay Senador, humaling sa nagpungko si Cayetano bilang leader sang Senado. Sunod nga abirya kag ginamong natabo humalin sa pagkustodiya kay Senador Ronald De La Rosa nga isa ka pugante sa natabo nga shooting incident. Amuman sa pagpalagyo ni De La Rosa ang hindi malabot nga quorum kag ang walk out sang iban nga mga senador kag iban pa nga mga hitabo. Dugang ni Gordon kangay nga nalimtanan ni Cayetano ang iya kaugalingon nga panindugan kaupo ang pagkalipat nga siyang nagatiglawas sa mga tawo nga nagboto sa iya.